Sa number 7, isa ka 32 anyos nga Iloy nagpasaka sang reklamo nga pagpanakit batok siya live-in partner nga isa ka bodybuilder kag negosyante sa Bacolod City. Nangisog ang 32 anyos nga babae nga magpasaka sang reklamo nga violence against women and children batok siya live-in partner nga isa ka gym instructor nga iya ginaligar pilaman ka beses nga nagsakit sa iya. Sunod sa biktima 2019 sa nakaupod niyang iya anay live-in partner. O galing bangod sang masami nila nga inaway, may kang tanan sa pangbabae sang sospek, wala mapaiway ang ginaligar, pagpanakit sa iya sang makaanuman ka beses. Pinakaulihi suno sa iya, ang ginhimo nga pagpilpil sang tuhod sa iya nga likod kag nawong. Sa kakulba, naghalin na lang siya sa ila ginaistaran kag nangayo sang barangay protection order, antes pa man nag-file sang kaso sa City Prosecutor's Office kahapon. Gintinguha naman sa DG Negros nga makuhang bahin sang bodybuilder. Apang natalana pa siya nga maghatag sang komento angot sa kaso sa tion nga mabato ng kopya sang reklamo batok sa iya. Yung tuhod nasa mukha ko, yung isang tuhod niya dito sa bewang ko. Paano ka naman makakalaban nun? Ang laki-laki niya. Tapos pinipin niya yung mukha ko sa sahig. Kaya kung hindi ako mag-step, sabi ng mga pulis, ulit-ulitin niya yan sa mga babae niya. Meron akong anak, sinasaktan niya din. Sinasaktan niya din. Tapos pinipilipit niya yung dito ng anak ko.